Kag sa Good Vibes, geologist gikan sa DNR nagpadulong kay nasang aga sa Negros Occidental High School para lantawon ang bato nga nakitan sa compound sang eskwelahan. Sunod sa school principal, may mga nagpabutyag nga luyag baklo ng bato nga ginapatian isa ka meteorite. May report si Romeo Subaldo. Nagpadala sa licensed geologist ng Provincial Environment and Natural Resources Office sa NOHS para mausisa ang bato nga nahulog sa sulod sa compound sang eskwelahan sang Hunyo 4. Isa ka dako nga pala makutanon kung makabig nga meteorite ang bato bangod sunod sa una nga nakasapu diri nga misis ang security guard sang eskwelahan. Nakibot na lang siya sa hinali nga may naglupok kag nakita niya nga nagadaba-daba ang amo nga bato. Ano sa natabuan, gaano ginobra niya si misis mo? Gaano siya kay masukat siya sa gano'n, sa rice cooker. Tapos? Ngala sa ano kay gulpi lang sumigabong. Oo. Kasi siya mismo yung nakakita, hindi ako nakakita. Pagkakita yan nung kakatabo ko, sir, gada-daba pa? Naglabo, yung kantukan niya, yung pulot niya. Gada-daba pa una? Ano yung sa ano, gimbasyahan niya tubig. Yung labdab sa kay siya nakakita mo na dagdag. Gimbasyahan niya tubig? Bula ko mga kalayo. Siya man na yan na gano'n sa kon. Oo. Gani para maatagan kung ano gid ang bato nga nahulog sa compound sa eskwelahan, nakigangot si NOHS Principal Mario Amaca sa nagkalinaing nga mga ahensya sa gobyerno. May nasugilanon siya nga taga National Museum nga naglantaw sa itsura sa bato pinaagi sa video. Iya ginhambalan si Amaca nga sa itsura pa lang may posibilidad nga isa ka meteorite ang bato. Lang niya, Ang itsura? Sa itsura, ya, kaya ito bulubliswa ko mo. To 80 to 90, 70 to 80 pagkati sa linya. Pero 100% hindi pa, kaya ito wala pa malantaw, git. Wala pa ma-examine git sa laboratory. Para mas matagan, nagpadulong sa eskwelahan kay nasang aga ang geologist sang Penro kag focal person sang Mines and Geosciences Bureau nga si Arnel Angelo Oralde. Sa inisyal niya nga paglantaw sa bato, hindi amo sinakadako sang iron content sini bangod wala nagatapik maayo sa magnet. Pero may nakita siya nga olivine content ang bato nga isaman sa mga mineral nga content sang meteorite. Malaway. Tamo lang pa sa inyo. Usually, aral na siya sa mga meteorite na content ang olivine. Amo na lang siya so far, so amo na lang siyang present sa dere. Iron, gamay katama. Sa magnetic gamay. More on nickel sa sir. Wala sila. Yung balani. Para masiguro kung meteorite kid man ang bato, kinahanglan ini nga madala sa laboratory sang UP o National Museum. Subong pa lang, may mga nagapabutyag na sang interes sa school principal nga baklon ang bato. Sir, doon ka damo interesado sa bato, paano mo ginahalungan? Oo, damo git. Damo ka kontak sa imo? Kontak ko. Bisan May anak ganito tao sa akin ng bugado, baklo nila yun yung Pila ko prote. Ha? Pila ko no. Piso yung barato mo lang yung makal. Yung collection mo lang yan. Pero imo sir, pag plano dira isimuon sa iya nga Learning ng siya para learning siya. learning sa estudyante. Oo. Taguon sa eskwelahan. Oo. Pwede man sa komisyon, whatever. Para sa iya, meteorite man o kung hindi, isa ka dako nga bulig para madugangan ang kaalam, hindi lang sa mga estudyante sang NOHS kundi pati sa mga regrense ang pagtuhaw sang amo nga bato. Magahulat ang eskwelahan sang instructions sang National Museum kung bala ipadala dito ang bato o kung ila ini nga kuwaon sa Bacolod. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.